ginakulang na ang supply sang baboy sa probinsya sang Capiz. Sunog sa grupo sa mga meat vendors sa Teodoro Arcedes Trade Center o TATC. Wala na halos sa mabaklan ang mga negosyante sa mga kabanuhanan. Bungod sa tuman kadamo nga mga nagkalamatay nga baboy, tugas ang African Swine Fever o ASF. Bangod sini, sa kaiping nga probinsya sa Isla Sampanay, Negros Occidental kag Masbate pa ang mga ini nagabakal sang baboy agud may ibaligya nga karne sa merkado. Isa man ini sa mga rason kun nga nagsaka sa 300 tubtob 320 pesos ang kada kilo sa syudad sang Rojas. Ini ang tuman kamahal, ipaanggid sa anay presyo nga yara lamang sa 240 tubtob 280 pesos ang kada kilo. Nagalaom ang mga negosyante nga sa bulig sang gobyerno kag kooperasyon sang pumuluyo, amat-amat na nga magbalik sa normal ang hog industry sa Capiz. Balita Regional nagikan sa probinsya sang Capiz. Ini si Kabanderang Roldan Bisana Villarreal, nagabandera sa matod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera. This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.